Sa good vibes, mga pulis ang Police Station 8 sa Bacolod nagpakamaayo nga hindi nila pagpatunon ang ilang COVID-19 hazard pay kag tigaylo ginhatag ini sa kaupod nila nga nahunan matapos nga masunugan. Wala naghuna-huna si Staff Sergeant Hilmarie Ortega ang Operation PNCO sa Police Station 8 nga ipaiway sa iya mga kaupod nga pulis ang pagbaton sa ilang COVID hazard pay kag tigaylo ini ang ilang gintipon kag ginhatag sa iya. Nobyembre 24 nasunog ang balay sa iyang ugangan sa Barangay 20 sa Bacolod kung sa diin sila ang nagapuyo man. Wala sa may naluwas sa ilang mga gamit. Rason nga tuman ang iyang pagpasalamat sa bulig nga napaambit sa iya sa mga kaupod sa Station 8. Gikan sa iyang leave, gin-turn over sa flag raising ceremony ang 22,000 pesos nga cash gikan sa hazard pay kahapon. Wala akong gin-expect nga gitagaan ako sa amon nga station commander. So madamo kay salamat sir kag sa mga personnel sa Police Station 8. Bangod sa pagkabalaka sunod kay Captain Jun Ray Batadlan, ang station commander, sila ang nag-ugyon nga ihatag nila ang ilang mabaton bilang hazard pay nga tig 700 pesos sa kay Ortega. Sunod kay Batadlan, inibisan pa at tagsa sa ila may mga kaugalingon man nga mga kinahanglanon. Sa Police Station 8, nagaulikid gid kami sa iya. Kag nag-ugyon gid kami tanan nga ihatag na mo ng amon allowance maski personally gakinhanglan man kami kay gapatigid kami sa saying it is better to give than to receive. Santo sa kahulugan sa espiritu sa pag-ugyon kag pag-ulikid ang pag-turn over sa Police Station 8 sa ilang pinansyal nga bulig kay Ortega.